Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Karon adlaw Miyerkules, pitsa 7 na, bulan sang Hulyo, tuig 2021. Anano ang mga balita kag mga isyo ngaton talakayon karon nga adlaw. Ini nga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3 Bayo. Agod nga makakas ang kagaw nga nagtapik sa aton lawas. D3 Bayo, tambal sa ubo sipon kag hilanat, tag 14 pesos lang. Philippine Standard Time, las 6:37. Antes ang pila ka mga balita kag isyo, hampang kita karon nga aga. Game 1 sang NBA Finals. Masadya ini nga enkwentro, pasadyahon tapagid. Ang Aksyon Radio Bacolod magahatag sang papremyo sa makapakot kung sinoong magadaog sa sambua sang Phoenix Suns kag Milwaukee Bucks. Sadya ni, simple lang ang himuon ninyo. Sa pagsugod sang live coverage karon, lawagon sang Aksyon Radio Bacolod ang numero kung sa diin kamo makahimo makapadala sang inyo sabat. Una nga pamangkot, pamati mayo. Ano nga team ang magadaog sa Game 1 sang NBA Finals? Phoenix Suns o kon Milwaukee Bucks? Una ina nga pamangkot. Ikaduha nga pamangkot. Pilaayhan ang final score sa NBA Finals Game 1. Anong himuon ninyo? Tipunon ang ngalan sang tanan nga may eksakto nga sabat sa una nga pamangkot. Magagabot ang Aksyon Radio Bacolod sang 3 katagdaog, tag 300 pesos ini. Samtang
Kung ikaw naman ang nakapakot sang final score, ikaw magadaog sang 500. So, manami ni nga hampang karon nga aga. Ano ang inyo himoon? I-text ang inyong ngalan, inyo edad, address ninyo, kag ang sabat sa una nga pamangkot sa numero nga pagalawagon karon nga adlaw samtang nagapadayon ang live coverage. Sa mga online viewers, imutang man sa comment section ang inyong ngalan, edad, address, kag ang sabat sa una nga pamangkot. Hulaton ang signal sa mga program host kung sano magasugod sa pagpadala sang entry. Mga kaaksyon, hatagan lamang kamo sang 10 minutos. Pinasulit. May 10 minutos kamo agod nga makapadala sang sabat. Agod magtutok, agod nga hindi ka maulihi sa pagpadala sang entry. Pagkatapos sang inampang, magagabot ang mga program host naton sang mga tagdaog sang 300 pesos nga cash. Samtang naga-half-time break kita, liwat, mahimo naman nga makapadala sang entry para sa ikaduha nga pamangkot. Ang makapakot sang final score may 500 cash. One phone number, one name, one entry. Kuha-kuha nyo? O, sige, hampang kita karon. Samtang ga-enjoy ka sa enkwentro sa NBA Finals. May premyo ka na. Enjoy ka pa. Pasakop na. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:41. Mabalik kami pagkatapos ni. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko.
Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ipinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito at agad na gumagawa ng antibodies laban dito. Sakali mang may makapasok na virus taglay ang kaparehong protein na ginamit sa bakuna, maliit na ang tsansa na magkasakit dahil kaya ng gumawa ng antibodies na siyang poprotekta. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 6:47. Na-recover na ang black box na nagugpaas sa C-130 sa Sulo. Amo ini siya ang kinakaptan subong sang mga investigador. Ining black box na ni, amo ni masami ang ginapangita tagsa kay may makras kag may magugpaas nga eroplano. Kay paagi sa black box nga ni, may balaan kung ano ang nangin katapusan nga pag-inistoryanay, pangayo bulig, SOS sang piloto kag mga crew antes ang aksidente. So ulaton ta kung ano ang ila sini katapusan nga ginpalayag sang magugpaas ang eroplano. Masubo lang kay 53 na nagkalamatay, may mga ara sa hospital, pero ang iban, critical pa ang kahimtangan. Na hindi ko ma-imagine kung maglumpat ka sa aeroplano, kung ano magyan sa lawas mo, pagtupa mo sa idalom. May lang ako matupan mo humok, matupan mo aming mga bato, kagiban pa, daw kangilo batyagon. Initani nga mga soldado, gin-train na ni, agod nga makig-inkwentro sa kaaway sa mga terorista.
Pobre man. Wala pa sila kita. Kontra, wala pa kapalupok. Nagkalamatay na. Bangod sa disgrasya. Amo na bala? Kinahanglan ipasiguro tagid nga aton ginbakal nga mga kagamitan. Pila na ang naghulog paas. Ti kinahanglan ipasiguro tagid ang mga pagkabuta nga baklon agud mapasiguro manaton ang kabuhi sang aton sini mga soldado. Subo no? Batyagon? Amakmos? 53? Wala pa na siguro. Wala man naton ginapangamuyo. Pero ang ara sa ospital, kahapon, ga-monitor kita, kadamo, sang ara sa kritikal ang kahimtangan. Ang ipangamuyo ta, kabay pa, nga hindi na madugangan ang mga nagkalamatay, kagkabay pa, maluwasining ara sa hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:50. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod. Naulan ang mga proyekto sa siyudad sa Bacolod. Inapaagiman sa pagimakas kag kapisan ni Congressman Greg Gasataya. Pinsara bala? Ginaluto kag matupagid 99% nga may ara kita Bacolod General Hospital. Sa masunod nga tuig, dali na lang. Magaabot ang 7 ka ambulansya nga ipanagtag sa 7 ka barangay diri sa Bacolod. Kung madayon ang plano nga magpatindog sa mga barangay health center sa 9 ka barangay sa Bacolod. Pwerte ini nga mga plano. Do ginapananaw naton ang pag-uswag sa Bacolod. Ang pinaka-importante amo na nga nagbutang kita sang isa ka opisyal nasyonal nga may kapisan bala nga mga lapkap proyekto nga ibutang sa siyudad sa Bacolod. Amo ning pinaka-importante gid. So ginasigahom naton nga sini antes magtakop ang tuig, dihamak na nga mga proyekto ang matukod kag maangkon sa siyudad sa Bacolod. Kag sa masunod nga tuig, ang pagtindog sang Bacolod General Hospital. Nagapasalamat kita, subong ang aton sining pagdayaw man sa kapisan na ginahimo ni Congressman Greg Gasataya. Kung magpadayo nini, ginasigahom naton nga madamo pagid nga mga proyekto ang magtupa dire sa siyudad sa Bacolod. Kag ang makabenepisyo, kamo, kita tanan. Ang makabenepisyo, panangitan, mapuno sang proyekto, kag labi nga mag-uswag ang siyudad sang Bacolod. Action Radio, Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang
ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may Morning Edition o pod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,